Posible nga mapahalin sa pwesto kang ma-disqualify sa pagserbisyo sa gobyerno si Vice President Sara Duterte kung mapamatudan nga mayara inisang sa labton kanungan sang pagbukas na sang impeachment trial batok sa Vice President. Sa idalom sang proseso sang impeachment, kung mapamatudan nga guilty si Duterte sa articles of impeachment, mahimo din nga mapahalin sa iya posisyon bilang Vice President. Luwas sa pagpahalin sa pwesto, mahimo manining nga ma-disqualify sa pag-uyad sa anuman nga pampubliko nga posisyon sa gobyerno. Ang desisyon sa impeachment court nagkakahulugan man nga mahimo na ini nga mapasakaan sing civil kag criminal liability kung magyara sa nagkakaigo nga basihan base man sa layis sang pungsod. Sa pagsugod sa impeachment trial sa Vice Presidente subong adlaw, may katungdanan ini nga sabto ng mga reklamo nga ginahaboy batok sa iya. Nagpahayag naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang opinyon hanungod sa impeachment trial sa pagsugod sini subong adlaw. Sunog kay Presidente Marcos, dapat atubangon ni Duterte ang mga akusasyon nga ginahaboy sa iya kag untatan na sini ang hindi sini pagtambong may kang tanan sa mga ginapangatuwang sini nga reklamo. It's easier to get to the bottom of everything if you can speak to the accused directly. That's not a legal opinion because I'm not a lawyer. But I'm just trying to put myself in that position. So I would probably myself, if it was me being accused, I would almost insist over the advice of lawyers. If they advise me not to appear, I would insist on appearing.